Team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hulyo 1, 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagiman sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. SAP distribution para sa mga ginakabig left out family sa Western Visayas umpisahan na subong nga simana. Bacolod, hindi na pagpahanugutan nga i-home quarantine ng mga LSI sa tion nga pasugtan na nga makapauli. Sa balita national, grupo sang manunudlo ginbulgar nga ang deployment sa mga manunudlo para sa enrollment sa piyak nga wala gain paidalom sa COVID-19 test. 12,000 ka mga locally stranded individuals stranded sa syudad sang Cebu tungod sa enhanced community quarantine. Kag sa atong balita international, China ginpakamalawot ang international criticism angot sa controversial nga new security laws sa Hong Kong. Sa sports balita NBA, magauntat sa panibagong season sa tion nga maglapta ang COVID-19. Kag sa atong balita entertainment, Sharon Cuneta ginpabutsyag sa Instagram ang iya kaugot angot sa nabaton nga rape threat sang iya bata. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang
panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa Jess Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Mag-uumpisa sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o CONSAP assistance para sa unang batch sang dugang benepisyaryo sa Western Visayas ang Department of Social Welfare and Development Field Office 6 sa subong nga semana. Ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre, patiga yunon ang payout sa 21 ka mga local government units o kon LGUs. Ini ang ginalakipan sang 3 ka mga banwa sa Aklan, 2 sa Antique, 7 sa Capiz, 4 sa Guimarasa, kag 5 naman sa Negros Occidental. Suno kay Macapobre, target sang regional office nga maka-payout sa 19,534 ka dugang sa beneficiaries. Sa rin ang ilangalan ang nalista sa unang batch sang clean list halin sa Central Office. Ginpahayag pa sang Regional Director nga nahatagan na ang mga LGU sang listahan sa ngalan sang dugang nga SAP beneficiaries para sa posting. Ginahulat pa sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang clean list sa mga benepisyaryo sa ikaduhang tranche. Sa second tranche, ang probinsya sa Iloilo, syudad sa Iloilo kag Bacolod lamang ang sakop sa diri sa Western Visayas. Sa datos niya ginpresentar ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre, 104,027 ka mga miyembro sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa sining mga lugar ang nagabato na sang ila top-up SAP aid nagligid nga Hunyo 11. Sa unang nga tranche, nakapanagtag na ang DSWD sang SAP sa Kabugusan nga 1,454,190 ka mga pamilya nga may total grant nga 8 bilyon 290 ka milyon 670,850 as of June 30 to 2020. Sa sininga kadamon sang mga nahatagan, 1,132,361 sa mga ini ang non-4-piece beneficiaries nga nagbaton sang 6,000 pesos paagi sa ilatag sa mga local government units. Ginpahayag ni City Councilor Archie Balibar ang chair sang exit planning team sa Bacolod City nga nagakaangay lamang nga liwat nga palawigan ng Modified General Community Quarantine o kon MGCQ sa Bacolod humalin na Hulyo 1 tubtob Hulyo 15. Una na nga nagpapanawag si Mayor Bing Leonardia sa Executive Order No. 45 ang sa ikaduwa nga beses nga pagpalawig sang MGCQ sa syudad. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga wala sang pagbago sa mga protokol nga ginapatuman sa syudad kag nagapabilin sa gihapon ang curfew umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Sunod naman kay Balibar, mas maayo nga ipabilin ang syudad sa MGCQ bawod man sa padayon nga nagasaka sang COVID-19 cases nga kalabanan gikan sa mga locally stranded individuals o kon OFW. Hindi na pagpanugutan ng mga locally stranded individuals o kun LSI nga magpaidalom sa home quarantine sa tion nga i-lift na sa gobyerno nasyonal ang pagsuspensing labiyay pabalik sa syudad sa Bacolod. Inisuno kay Vice Mayor Alcide Familiaran matapos ang ginkasugtan sa mga opisyal kaupod ni Mayor Evilio Leonardia sa pagsapol nga ginpatigayon Martes ng gabi. Suno kay Familiaran, ini ang tikang nga pagaymoon sa Bacolod matapos ang pila ka mga insidente nga may mga LSI nga naga-home quarantine apag nagagawa sila balay bisan nga wala pa ang resulta sang ilang test. Suno pa sa Vice Alcalde, gintugyanan ni Mayor Leonardia si City Legal Officer Joselito Bayatan nga maghimo sang legal action sa palabuton para masampol o kung mahatagan sang sample ang mga LSI nga naglapas sang home quarantine protocol. Suno pa kay Familiaran, cover sang legal action ang mga LSI nga nagwa sa ila balay samtang nagahulat sang resulta sang iya test kagang LSI nga naglapas sang home quarantine protocol kag sa ulihi nagpositibo sa COVID-19 infection. Hindi ka magbutang sa LSIs na ton sa kabarangayan. Ibutang pa sila sa quarantine centers until nagwa ang ilang negative results. Ang positive, dilin, ang negative, uli. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang naglabot na sa 17 ka mga pasyente nga taga Negros Occidental ang nakarecover sa COVID-19. Sa datos sang gobyerno probinsyal as of June 30, 3 sa mga nakarecover ang may kategorya nga imported case domestic.
Pulo naman ang mga overseas Filipino workers sa apat ang locally stranded individuals. Sa karon ng Negros Occidental may kabugusan nga 85 ka mga COVID-19 patients kag 68 sa mga ini ang padayon nga gina-quarantine kay nagahulat sa resulta sang repeat RT-PCR test. Nag-umpisa ang pagdamo sa COVID-19 na positive sa Negros Occidental bangod man sa pag-abot sa mga returning LSIs kag OFWs. Gin-lockdown ng duwa ka mga balay nga may 11 tanan ka mga individual sa Grandville 1 subdivision sa Barangay Mansilingan diri sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod nga nagpaidalom sa strict home quarantine ang patient 46 sa Bacolod nga isa ka 26 anyos nga babae nga isa man ka locally stranded individual nagikan sa Manila. Sunod kay Kapitan Boy Pico ang pasyente ang asymptomatic kag wala nagagwa sila balay samtang nagahulat sang resulta sang iya nga test. Dugang pa ni Pico nagakooperar man ang tupad balay sang COVID-19 positive sa protocol nga ila ginapatuman. Natalana nga paidalom sa swab test ang mga himata sang pasyente kalakip na ang ila kaingod balay nga gin-lockdown. Ini ang ikatatlo nga COVID-19 case sa Mansilingan nga nagapaidalom sa home quarantine kag una na sadto ang mag-asawa nga naga-home quarantine man sa isa ka subdivision sa amo nga barangay. Off na mo ang balay plus ang tupad balay. So nilayo ko to ang tupad balay nga quarantine ng ilalay kag until ko na ang Quezon City Health nag-cooperar man sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time para sa complete management sa inyong liver detox mag DTX 500 sa kada adlaw ang DTX 500 na may detoxifying compounds nga nagatino sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang mayasang active ingredients sa phytochemicals sa antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante gid nga halungan ginato ng aton ikaayong lawas. Agud man ikawan ang mga sakit dapat epektibo man nga food supplement ang aton nga kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo pagud mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may ara dira problema diabetes, mahigko nga dugo kag hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito
habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginbulgar sang Alliance of Concerned Teachers o Act Philippines nga madamo nga manunudlo nga wala mapaidalam sa COVID-19 test ang gindeploy sa pagpatigayon sang house-to-house visit. Agod kumbensihon na mga ginikanan nga ipa-enroll ang ila kabataan. Sa statement, ginpakamalaot ni ACT Secretary General Raymond Basilio ang Department of Education sa pagpadala sa mga manunudlo sa komunidad sa piyak nga wala sang mass testing kag preventive measures. Suno kay Basilio, madamo nga manunudlo ang nagreklamo angot sa mando sang ilang mga school heads nga magpatigayon sang house-to-house visit sa balay sang ilang mga estudyante agod nga masunod ang demand sang DepEd. Suno pa kay Basilio nga may pila ka mga school head ang naghatag sang enrollment quota sa mga manunudlo. Sa press conference, ginklaro naman ni DepEd Secretary Leonor Briones nga wala siya sang ideya angot sa mando hagin dugang ang tanan nga manunudlo ginpanugyan nga sundon ang health protocol. Ginapreparahan sa karon sa Pilipinas ang panibagong asay sang swine flu halin sa China nga may potensyal nga mangin pandemic. So kay Department of Agriculture Bureau of Animal Industry ukon na BAI Officer in Charge Director Ronnie Domingo magapatagayon sang technical meeting ang ahensya kaupod ang Philippine Interagency Committee on Zoonosis agud nga magpreparar sang framework sa pagmanage sa emerging diseases nga mahimo magapekto sa sapat kag tawo. Dugang pa ni Domingo ang National Task Force on Animal-Borne Diseases ukon NTFAD nga ginapangunahan ni DA Secretary William Dar ang magapagwa sa rekomendasyon kag report sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang US Science Journal nga PNAS ang nagpublish sa nga pagtuon nga ang bagong asay sang swine flu nga ginatawag nga G4 ang may kapasidad nga mag-apekto sa tawo. Ginpahayag sa mga eksperto nga ang G4 halin sa H1N1 strain nga nagresulta sang pandemic sa tuig 2009. Ginklaro man na Domingo nga wala ginasad sa pagtuon nga ang disease nakatugan na sang halit. Samtang ginpahag naman ni Environment Secretary Roy Simato nga 12,000 ka mga locally stranded individuals ang stranded karon sa may syudad sang Cebu bangod sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Ginpahag ni Simato nga kalabanan sa mga LSI sa nagatiner sa mga boarding houses kag sa ilang mga paryente. Humalin sa general community quarantine ang syudad sang Cebu ang ginbalik sa ECQ sang Hunyo 16 bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Hulyo 1 sang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin nga ECQ ang syudad hang nagakahulugan nga wala sa gihapon ginapahanugutan ang pagbiyahe. Sudo pa kay Simato nga sa piyak nga nakita na nila ang improvement sa syudad. Apang personal sining nga ginrekomendar sa Interagency Task Force nga liwat nga palawigon ang ECQ sa lugar. Ang syudad sa Cebu ang isa sa ginakabig nga COVID-19 na hotspots sa Pilipinas.
Ginbulgar sa Commission on Human Rights official nga wala nagakooperar ang kapulisan sa investigasyon angod sa pagpangabuso sa tawhanon nga kinamatarong may koneksyon sa anti-drug war campaign. Suno kay CHR Commissioner Karen Dumpit, sa sulod sa 27 katuig niya sa trabaho, wala siya makadumdum nga nagka-issue angod sa ginalegar non-cooperation sang pulis tubtob nga sa idalom na sang Duterte administration. Dugang pa ni Dumpit ang mga CHR regional offices na nagareklamo nga wala sang kooperasyon tungod masami, ginapahayag ang kinahanglan maglisensya pa sa higher office. Ginhibo ni Dumpit ang palayag matapos i-anunsyo ni Justice Secretary Minardo Guevara nga magatukod sang interagency panel nga maga-review sa linibo ka mga anti-drug operations nga nagresulta sa kamatayon kag ang CHR amo ang magaserbi nga independent monitoring body sang panel. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international sports kag entertainment pagkatapos gilamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and Balita una sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, ginpakamalaot sang China ang ginaligarya pagpanghilabot sa mga foreign critics agod sa kontrobersyal national security law sa Hong Kong. Kag ginpayag nga dapat hindi na mag-intra ang iban nga pungsod. Una diri ang western governments kag mga kritiko ang nagpandam nga ang bag-o nga layi mahimo mag-apekto sa kaluwayan sa Hong Kong kag mahimo mag-apekto man sa ginapatuman nga one country two system governance scheme nga amo ang nagatugot sang kaluwayan sa mainland. Suno kay Zhang Zhaoming sang Hong Kong and Macau Affairs of the State Council nga hindi ini problema sa mga kritiko kag mas maayo nga hindi lamang o kung hindi na lamang magpasilabot. Gininsister man sa mga opisyal nga nagpatigayon sang konsultasyon sa mga members ng Hong Kong society antes paginpasar ang layi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, magauntat ang bagong season sang NBA kung maglapta ang COVID-19. Inisuno kay Commissioner Adam Silver. Kumpiyansa sa Silver angon sa pag-restart sang season sa Orlando sa Disney World Campus subong nga Hulyo. Pero kung maglapta ang virus sa mga players kag personnel sang Florida, wala sang choice ang liga kundi maguntata. Suno kay Silver, adlaw-adlaw man sila nagapatigayon sang COVID-19 na testing. Kumbinsido man si Silver nga mas safe ang venue sang Hampanga. Una na nga nagpabutyag si Dr. Anthony Fauci sa American physician kag immunologist angot sa posible pagsaka sang COVID-19 cases sa Florida, Texas, California kag Arizona. Una sa balita, una sa aksyon. Sa atong balita entertainment, ginpahagi ni Sharon Cuneta sa pag-live sa Instagram ang iya kaugot angot sa natabo sa iya bata nga si Frankie nga nakabaton sang rape threat online. Sa video, ginpahagi ni Sharon nga uman nga iloy ang magareact sa ginhimo ni alias Sonny Alcos nga gina-identify bilang supporter ni Presidente Rodrigo Duterte kag amo ang nagpamahog sang rape sa iya bata nga si Frankie Pangilinan. Wala man mapunggan sang megastar nga iangot ang natabo sa iya bana kag ginpahayag nga hindi maayo nga tikang nga gamito ng iya bata agud nga pagkamalauton ang iya nga bana. Ginako ni Sharon nga nasakitan siya bilang asawa ni Senator Kiko Pangilinan nga ginatake sa presidente ang iya bana sa pinasinig ka mga pagpamulong-pulong. Apang ginpanumdum lamang sa megastar sa iya mga followers nga sa piyak nga senador ang iya bana kag ang iya amay ay nagserbi man sadto bilang alkalde sa syudad sa Pasay nagapabilin ini nga apolitikal. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules sa Hulyo 1, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,